Ni Jesus, mabayran ka. Gamitan niyo ang otoridad yung mga otod. Wala ko galahog. Siya na yung mapakita, kasi siyang Diyos mo, hindi ako ya. Ako yung gahambal lang ko sang ginhambal yaman. Amen? Nan. Wala pagkaon sa table. Sa ngalan ni Jesus, may pagkaon sa table. Wala ka trabaho. Sa ngalan ni Jesus, batunon ako sa isa ka kumpanya. It's about walking in the authority that God gave you. Ang paglakat sa otoridad nga ginatag sa imo sang Ginoo. So do not walk nga defeated ka. Nga pirdi ka na nga daw, loy-loy pako bala. Hindi maglakat nga paluy-loy pako mo kay nagdaog ka na. Daog ka. Hindi magpadala-dala sa kalibutan. Ginatestingan lang ang imo nga pagtuo, mga utod nga ari ka pa diri. Kung ano kumugid ka kilala ang Dios. Amen? Okay. Nika. Manugtapos na kita. Colossus 2:16. Gani hindi kamo magpadala sa mga tao nga nagasiling sa inyo kung ano ang hindi dapat kaunon o kung imnon o kung ang dapat himuon sa mga fiesta kung lati ang bulan kag sa adlaw nga inog pahuway. Nabla ko na nung mga kanon, no? Sa Old Testament, damo dito laws, ang 10 laws nga inhatag ni God kay Moses, nahimo na 300. Kag nahimo 500, 600 na sang mga parisiyo. Isa dira, hindi magkaon sang, anong nila pakaon? Baboy. In a way, may logic, may kamaturan, no? Kay tuduhi kaon bala baboy, mga utod. Kapin pang inang humba, nang gauyog-uyog lang nga kabaw ko na may isamo mo sa kalukalo. Grabe ka nami, no? Galing mga utod, death sentence. Dali kang patay. Dali ka mapatay kung magsigi ka ang baboy. But, sa pulong, sa bag-o nga kasugtanan ni Jesus, wala na ina. Nakuha na niya, na-fulfill na niya. So, tanan gali, pwede magkaon, no? We can eat everything, but not everything is beneficial. Amo nang nambal sa new nga kasugtanan. So, magkaon ka baboy, kauna lang ang unod ng meat bala, para magdugay-dugay man kabuhi, ta? Hindi man kita kuan, no? So, eat moderately. Hindi pagpatama, hindi pag-adlaw-adlawa, kaon gidutan. No? Mga laswa, na mga takway, wow ko nami, sina mga utod. Amargoso, inaya malawi kabuhi mo. Pero wala na kita ginadilian. Nga kung hindi mo pagkanon, kag anong kanon mo, na-overcome na natanan. Okay? But, hindi natin pag-iabusuhan, amo na yung word nga gusto ko ipalinton sa inyo. Hindi pag-abusuhan ang freedom natin kay Christ. Kay freedom gani. But, hindi pag-i-abuse. You can eat everything, but not everything is beneficial. So, susina, i-enjoy nato ng walk diri sa kalibutan. Pinaagi sa paglakat, victoriously, may kadalagan, no? Ang victory walk bala, may dunduman ko ang Miss Universe. Kung sino magdaog, may ginatawag nga, victory walk ng parapol. Hindi parampa. Sorry. Hindi pagparapol. So, parampa ang nagdaog. Tanaw mo maglakat siya, mga utod. Sino kakita dari Miss Universe? Oo. Maglakat siya. May kadalagan. Karon, amo man na maglakat ang isa ka Kristiyano. Hindi nga matinaas-taason nga kung sino ko na, ha? May kadalagan, may confidence nga ikaw nagdaog. Lain niya ito may pride, no? Taas yung imo nga. Nakuha nyo ang difference? So, amo sila, maklose kita dira. Kagkabay pa, nga ang ini nga serye, ang worldview, makabulig sa aton sa pagbag-o sa aton panghuna-huna, nga ikuhao na to nato ng mga daan, ng mga pagtulunan, kag iisla naton sa pulong, nga ginhatag sa aton sa ni Jesus Christ, aton Ginoo. Kag initanan,
makarelease sa aton, sa gagapo sa aton, sa panguna-una nga galimit sa aton, nga nagakos sa aton depresyon, sa paglakat sa nga may otoridad, gahom, kag victorious. Amen? Sige, magduko kita, magpangamuya. Amay sa langit, salamat Ginoo sa imo pulong. Salamat kay ginatudluan mo kami every day, kada adlaw. Sang pulong nimo kung paano magpangabuhi sang maayo, kag matutom, kag matarong, suno sa imo pulong. Ginoo, tabangi kami. Kay hindi gid kami nagalakat kami nga daw bulag sa kadudulman. Wala kami kabalo kung namo sa diin kami makadto. But because kay bangod sa imo nga pulong, nakakita na kami. Sa among ginapadulngan nga may kasanag, may paghidait, kag may pag victories, may pagkadalagan. Salamat gid Lord. Sa ngalan ni Jesus we pray. Amen. Amen. Sige, communion kita mga utod. Pwede tayo ihatag ang communion elements. Ma-communion anay kita. Mga utod, bago kita mag-communion, gihambal sa Corinthians nga judge yourself. Husgahan mo kunong imo lawas, no? Wala na. Ang sala nato na bayran na to, okay? But sometimes mahulog kita gyapon sa sala. Ano pang this time bago kita mag-communion, when you say judge, i-acknowledge naton nga Lord, nakasala naman ko. Patawara ko. So mangayo kita sang kapatawaran sa aton mga sala subong bago kita mag-communion. Pwede lang kita kaduko mga mangayo ta sang forgiveness sa aton ka sala. Amay sa langit, salamat sang sakripisyo sang imo anak nga among Ginoo nga si Jesus Christ. Pinagi sa paglansang sa isa krus 2,000 years ago, Lord, napatawad namo na nimo ang amon mga sala. But Ginoo kabudlay maglakat diri sa kalibutan. Pero kami nagakadusmo, nagabalik sa amon sala. Sa daan namon nga kinabuhi. Kag Ginoo gina acknowledge namon nga mahuyang kami, marupok kami. Kag bangod sini Lord, gapangayo naman kami sang kapatawaran. Kay nagambal ka sa imo pulong nga sino man ang magkadto sa imo kag mangayo kapatawaran, surely you will forgive. Patawaron mo gid. Lord, patawara nga amon nga mga huna-huna nga nahulog, mga huna-huna nga hindi amo, nga mga malain nga mga intensyon. Islis ang huna-huna ni Kristo, mind of Christ, na purity lang gid. Lord, ang mga tinaga nga nagwa sa amon bibig nga hindi nahamot-an nimo, Lord, patawara kami. Kay ini nga bibig nga nagadayaw sa imo kag nagapangadi sa imo, nagagwa man mga hindi maayo nga mga tinaga, Lord. Lord, sorry gid, sorry. And Lord God, ang amon mga kamot, mga binuhatan namon, Lord, patawara gid Lord nga nakahimo kami sa hindi amo kag wala gid na nimo nahamutan. Lord, sorry gid naman. Sorry gid. Ini nga ang mga kamot nga nagabuhat sang gaserbisyo sa imo. Amo man ang kamot nga himo sang hindi maayo. Lord, sorry gid. So bag-o kami mag-communion, Lord, hugasi naman kami liwat sang imo putli nga dugo ni Kristo. Nga amon tagipuso ang bilog namon nga body, soul, and spirit maging pure sa pagatubang sa imo. Nahugasan, limpyo, wala sang bahid sa gingko. Kag Lord, nagpasalamat kami siningation nga mahugasan mo naman kami. Kag initanan, ginapangayon namon sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sige. Sang gabi,
nga i-crucify na si Jesus. The night that He was crucified, the next day, bago sila nagkaon sang Last Supper, nagkuha si Jesus sa isa ka tuwalya, ginbugkos niya ini sa ihawak, nagkuha siya sang isa ka ano gani niya, gibutangan tubig, labador, gibutangan tubig, kag nagkadto sa iya mga gintutunan, inkuha niya mga tiil, kag ginugasan niya mga tiil. Tanan gid nga mga gintutunan niya, ginugasan niya ang tiil. Nga ay tungod hambal ni Jesus, kamutanan bag-o na, inugasan na kamo, limpyo na kamo. But ginahugasan kong tiil ninyo sa paglakat kag pagserbisyo sa kada isa. Magserbisyohan na kita, wala sa mataas sa inyo, wala sa mas manlubo, tupong tanan, maghugasay kamo sang tiil. Amen? Do it with humility, with joy, with love, with peace. So magserbisyohan na kita. Amen? Sang gabi nga ginluiban siya, nakuha siya sang tinapay. Nagpasalamat siya kag ginbukain niya ning tinapay. Buka ang tinapay. Nagasimbolize ina sang brokenness. Tunga ang tinapay. It symbolizes brokenness, no? Hinatag niya sa iya mga gintutunan nga nagsiling, ini amo ang akon lawas. Lawas nga ginbuka, nga gindunot para sa inyo sa kapatawaran sa mga sala. Buhatay ninyo ini sa akon handumanan. Kauna ang tinapay. Pagkatapos sa to, nagkuha siya sang isa ka kupa, sang bino. Sa liwat, nagpasalamat siya. Naginhatag niya ini nga bino sang iya dugo sa atong Ginoo. Pag nagasiling ini, amo ang akon dugo nga pagaula sa inyo. Sa para sa ano? Sa pakakapatawaran sa mga sala, mga utod. Kung ikaw nahugasan ka sa dugo ni Jesus, limpyo ka na subong. Kagapati ikaw nga nahugasan ikaw, importante gid mga utod ha, nga gapati ikaw nga nahugasan ka, limpyo ka na. Ang sala mo napatawad. Wala ka na sala subong at this moment. Pati lang. Kung ikaw wala nagapati, di may problema. Pero kung ikaw nagapati, wala problema. Buhatay ini kay ini amo ang simbolo sang bag-o nga kasugtanan, mas superior kag mas maayos ang daan. Ang dugo ni Kristo. Mag-inom kita mga utod. Ang may sa langit, salamat gid Lord. Impatawad mo kami pinagi sa dugo sa imo anak. Nga bugto nga anak na si Jesus. Pagsubong nahugasan na kami limpyo, Lord, ang amon mong kagalingon subong. So, makalakat kami nga may kadalagan, makalakat kami nga may otoridad, makalakat kami nga nagapati nga hindi mogid kami pagpabayan. Even at the end of the day. Salamat, Lord. Kaginitanan, ginapanginamon sa ngalan ni Jesus nga mo Ginoo, kag tanan magahambal. Amen. Plakpakan taliwat ng Ginoo. Bugay halin sa langit, basa ang tanong, kag mabino nga ako, ang tubig paanggit sa iya pulo, ang pulong sang Diyos. Mabino nga ako,
gakalaya, ikaw kagakugin pa kamaayo, tungod sa pulong mo. Tungod sa pulong, tungod sa pulong mo, Diyos. Tungod sa pulong mo. Diyos ko, nagapasalamat gid kami Ginoo kay ang pulong bubuhi kag makagagahong gid nagabag-o sa amon, nagahatag sang priska nga panulukan sa kabuhi. Kag tungod lang gid Ginoo sa imo makadayaw, makahimaya, makabayaw gid kami Lord, makaluhod, magasaludar sang imo Lord God nga makagagahong nga ginapang-ubra sa amon mga kabuhi sa matag adlaw-adlaw. Gani Lord, nagapasalamat kami nga it's time to give. Maghahatag naman kami Ginoo sa imo. Kag diri sa imo nga pulong ginhambal mo Ginoo, padunggi ang Ginoo sa imo mga pagkabutang. Pariyo halimbawa sa paghalad sa iya sang una nga parte sang tanan mo nga patubas. Kung himuon mo ini, magasululubra ang patubas sa imo nga bodega kag ang duga sang ubas sa imo nga sulodlan. Hallelujah. So ready na kamo maghatag sang una nga parte gid siya, una nga parte sa Ginoo. Hallelujah. Salamat gid Ginoo. Pangamuyuan tang aton ihatag sa Ginoo. Ginoo, nagapasalamat gid kami nga makahatag kami Lord God sa imo. Tungod lang gid Lord God sa imo gitagaan mo kami kapasidad, abilidad nga makahatag Father God. Kag ginadayaw, kag ginahimaya, kag ginamon Lord God. Tungod sa imo nga pulong na nagabag-o sa amon, nga nagakambyo sa amon, makahatag kami Lord nga may kalipay sa amon tagipusoon. Gani Lord, ihulog ni namon subong amon mga ihatag sa imo. Gadayawon gid ang imo nga ngalan. All these things we pray in Jesus name. Amen. So maghahatag kita, magatindog kita kag ihatag ang aton nga offering sa Ginoo. Kasanag sa dalan ko, ang pulong mo ay suga sa tiilan ko. Kasanag sa dalan ko, kung ako mahadlok kang magtalang ako, yara ka sa akong tupad. Wala ako kahadlukan sa sangkang yara ka, nagabantay sa ako. Ang Ginoo naghambal sa aton sa paglakat Yes. Salamat. sa ini nga kinabuhi nga may kadalagan, Amen. may pag-asa, Amen. Yes. kag may katutom, no? So mga utod sa sini nga Domingo, sini nga Marso, kag sa the rest of the year, hindi na maglakat nga wala, as if nga wala ka Ginoo. Ang Ginoo ara gid sa imo, kag palangga kagid niya kaan. Amo gani nga ri ka diri kay palangga gid sa Ginoo. Hindi mo ma-imagine ang pagpalangga sa imo sa Ginoo. Amo na nga ginari, ginabago kaniya. Amen. Sige, magtindog ta. Batuna ang blessings ang Ginoo. Hallelujah. The Lord bless you. The Lord will keep you. The Lord will lift His name. Will light your way. Will light your path. The Lord will turn His face towards you and show you His love, His peace, His joy over you. Because you are a daughter, you are a son of the Most High God. So walk in victory, walk in authority, walk in the Lord, with the Lord, and for the Lord Jesus Christ. And all your people will say, Amen, amen, amen. Plakpakan ta Ginoo. Hallelujah. Maayong udto sa inyo tanan. Maayong udto sa inyo tanan.
Dios wala sing sayo. Pariyo ka sa taming sa tanan nga nagapangayo sang protection sa